Ginapabantayan sa DILG Region 6. Sa balita nasyonal, pagpahamtang sang vaccination sites sa polling centers, wala ginpanugutan sang COMELEC. Pag-relieve sang tanan nga personnel sang Pilar Abra Municipal Police Station, ginpatuman na sa Chief PNP. Mayong aga Bacolod, mga gabahin sang Western Visayas. Karon nga la Webes, Mayo 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Yes, good morning mga kaaksyon. Karon nga adlaw Huwebes, Mayo 5, and it's 4 days to go before sa aton nga eleksyon. OMG. Lapit na lang, no? Huwag kayo nakulbaan. Doon ako kulbaan ko gani. Ano ka kandidato? Paminsan, supporter. Paminsan ka pala sang sang May 9 nga election action boy. So, nabat siya kang so, nasang kandidato pa ako. Kandidato okay. mo ko bala. Gakakulbaan ka. Lapit nga lapit. Wala man kulbaan ko, di ka excited kabla kung ano resulta. True. Bala ka kulbaan ka lang nasa sa eleksyon kung nadlok ang perde mo. True. Kung ano ay kay madlok perde, wala ka kulbaan. Carry lang. Excited ka na iya. Pero may aragi na iya a little. May aragi da. Bisan ako daw matyago to kung siya daw di ka di ka kabalo mo kung wala na concentrate, hindi ka concentrate. kape ba during the counting? Yes, ang agony. Ang agony of waiting. Yes, ang mo ginala. Sige, anyway, sa aton nga mga ka-action, let's go out and vote, no? Ang liwat panugyan naton sa aton nga mga butante, bala, prepare na kamo sa inyong listahan nga daan. Para pag ako mapreparar ko kay kapila na ka-eleksyon nga daw, may gakalimtan ko bala nga. Ang akon pa importante ka buton, gakalimtan ko. Grabe, kay kisa taman sa panumdum mo bala. Abi mo na shade mo siya, be. Pagwa ko, kung li mo buto si, palang himo ka na lista. Teka sa mga kandidato da, ngagin pasalig ni Sir Boy, nagligan ng eleksyon, wala yan. Kasi hindi man siya. Hindi man siya. Why mo ko sa may ginapasalig? Good! Why mo ko sa may ginapasalig? Okay, why ko ikaw muna ya? Ako yung mabuto lang ko sa akon my own. Yes. Ngayon muna ko sa akon listahan. Halin sa presidente, hasta sa kagang kisa kakalipatan ng party list, actually action boy. Kaya sa likod daan. Ang party list importante na mag-action makabuto kita lang, may party list kita. Di ba isa lang yun? Isa lang ang butohon natin sa party list. 178. Dahil amo nang pilian mo. Isa lang ang piliun mo na da. Muna siya nga, para dire sa Negros. Kung sa para saturated na di sa mga party list mo. Ang iba niya ng party list, gawa na di ka kampanya, kaya walo na saturated na ding Negros mo. Damo na sa party list, bila dire nga ginasuportahan, bila mga pungluyo, no? Gani. Anyway, basta mo na preparar sa inyong listahan, kag magbuto lang suno sa imo konsensya. Muna na natin makalagyan sa inyo, no? Sino na tanaw ninyo makapayo sa aton nga syudad, sa aton nga probinsya, sa aton nga pungsod, amo nang butuhon. 3 years, di ba, action ba, in terms ng mayor? 3 years, so. Ang 6 years sa senador lang kang presidente, kag vice president, no? So, halong kita, bisan sa pagpili natin sa presidente, that would mean 6 years. Nga sa under kita sa amos nga presidente, si tanong na kung sino mayo nga maka... True. Kagkwaan nyo ang mindset nga, ay, ano gid yung epekto sa buto kaya kay isa lang man amo na bala. Importante na. Kay kung ma-accumulate na tanan, it will come out as dako na help sa mga. Kag be part of kung ano man nga kaayuhan sa pungsod pagi sa pagboto. Kag magboto sacred inang imong nga boto sagrado ina. Yes. Right to suffrage nga kay base paglambot bala sa polling centers. Alawig sa linya hindi ako magboto kay total duwa pa man ka boto at least ko ma-deactivate. Ano na bala? Paglambot mo ito sa polling center sa kalabas ng buto, managaliot ka gid excuse me. Ay, amo nga na tayo sa tanan.
Ano kaya, Day? Ano kaya? Pwede ka kahulat sa turn mo. Kaya ako yung mga bagi ko, kita may duty, kita bla. Yes. Mga bagi ko nga, mga ano ko, may duty ko pa ko. Gani man. Sige lang, kuya, malinya lang, kuya. Correct. Sige absent ka lang sa duty. Hindi man. Hindi ba? Orasan na. Time management. Di ba, Aksyon Boy? Yes. Good morning, dada. Sa aton nga mga nag-monitor sa Facebook, like, share, and follow lang kita mga ka-aksyon sa aton sa nga FB Live. Okay? Kay, aga pa si Dennis Richard Tibor Roma. Ini may kandidato man nga iya man. No? Good morning dada sa imo. Alex Fuentes, kag kay, ari si Teacher Romela Ilustre Arevalo. Good morning. Good morning. Sa kay Shelo Dira, kag kay Excel. Doon naglagaw sila ligad sa may San Carlos, kag TSB. Mayo pa no, kay Naglagaw sila. Lagaw sila ni Shelo. Oh, wow. Very good. Model husband. Kis-alan na puli. Bawi man. Sige, standby na kita sa aton nga mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato panguna nga mga balita lokal, ginmando ni DILG Region 6 Director Juan Jovian Ingeniero sa iya mga Provincial Director sa Western Visayas nga i-monitor ang isabong operation sa ilang lugar agud ibaloon kun bala ini ang naguntat na sang operasyon. Suno kay Ingeniero, iya nagin pangabay ang mga opisyal sa DILG sa riyon nga pahibaloon ang mga local chief executives may kang tanan sa paghimuon nga monitoring sa ila ahensya. Duang pa ni Ingeniero, magapag-iangot ang ila talatapan sa Regional Office ng Philippine National Police agud mapasiguro nga matuman ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pagpauntat sa isabong operations. Lunes, Mayo 2, ang inmando ni Presidente Duterte ang pagpauntat sa isabong sa Bugos ng Pungsod. Tugtog sa Marso 8, tuig 2022, anom ka makumbuyahan ang ginahatagan sa authorities ang PAGCOR nga makapatigayon sa isabong operations umpisa Abril tuig 2021. Padaya naman nga nagalibot ang mobile vax sang syudad sang Bacolod sa mga business process outsourcing o kun BPO company para mapasangkad pa ang paghatag sang booster shot sa mga pumuluyo. Sino kay Dr. Chris Rongon, Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, may mobile vax man nga nagalibot sa mga subdivision kaangay sa Barangay Estefania kag Mayara man sang nagalibot sa mga establishmento kun kompanya. Dugang pa ni Sorongon, tinutuyo sini nga maproteksyonan ang mga economic frontliners paagi naman sa paghatag sa ila sang booster dose. Ginpahayag sang doktor nga kun 600,000 na ka mga tawo na bakurahan kag dapat iniman ang numero ng mga makabaton sang booster shot para magsaka ang antibodies sang lawas kag dugang proteksyon kontra COVID-19. Nagapakita sa records sa DOH 6 tubtub Mayo 1 sa 60,622 pa lamang ang nakabaton sang booster dose sa nag-edad 18 tubtub 59 anyos sa Bacolod, samtang 12,312 pa lamang ang nakabaton sang booster dose sa mga senior citizens. Nakilala na ang miyembro sang NPA nga napatay sa inkwentro sa tong Martes ang hapon sa sitio Tigmaya, Barangay Gatuslao, Banwas ang Candoni. Ang napatay ginkilala kay Anthony Texon, 16 anyos. Pumuluyo sa sitio Maabon, Barangay Kabadyangan sa siyudad sa Sipalay. Suno kay Brigadier General Leonardo Peña, Commander sang 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army. Si Texon positibo ang ikilala sang iya himata samtang nahamyang ang bangkay sini sa isa ka punerarya sa siyudad sang Kabankalan. Si Texon ang miyembro sang Squad 2 Platoon 3 sa dalom sa Southwest Front nga ginapamunuan ni Ka Kumpol. Ginpahayag man ni Peña nga si Texon ang biktima sang illegal recruitment nga ginahimo sang New People's Army para mangin child warriors matapos ang recruit sang iya stepfather nga aktibo man nga miyembro sa mga grupo. Nagapanawagan man si Peña sa mga ginikanan nga bantayan ang ilang mga kabataan agud malikaw sa child recruitment nga ginahimo sang communist terrorist group.
Estimated na grupo na na-encounter ng droga nasa around 50. Ongoing pa rin yung search. Sa iban pa nga balita lokal, priso karon sa custodial facility sa Cabancalan City Police Station ang ginalga drug pusher matapos nadagpan sa buy-bust operation sa sitio Bandihan, Barangay Salong, Syudad sang Cabancalan. Ang naaresto ginkilala kay Joe Romano Boquinia Jr., 24 anyos, kag Pablito Bolios, 30, isa ka garbage collector kag lunsay residente sang among lugar. Sunod kay Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police ang Cabancalan PNP, Sanday Boquinia kag Bolios na nagabligya sa iligan nga droga sa pulis nga nagapakuno-kuno pusher buyer. Na-recover sa ilang 12 tanan ka plastic sachets ang ginasuspetsohan shabu, ginabulubanta may kabugotan nga 8 gramos kag may standard drug price nga 57,000 ka pesos. Ang duwang priso karon sa custodial facilities ang Cabancalan PNP. Samtang ginpaidalom naman sa inspeksyon ang 230 ka mga personel sa Negros Occidental Police Provincial Office antes gin-deploy sa mga kabanwahanan kag syudad sa probinsya. Suno sa kay NOCPO spokesperson Lieutenant Abigail Donasco, ginpangunahan ang inspeksyon ni NOCPO Director Colonel Leo Pamitan kay iban pa nga mga matag-as nga opisyal sa pulis sa tuyo nga masiguro ang preparasyon sa mga personel nga i-augment sa Mayo 2022 nga eleksyon. Kalakip sa gin-inspeksyon ng mga uniforme, equipment kag paraphernalia base man sa approved checklist sang Philippine National Police. Nagpanagtag sang quick look guides nga nasaad ang trabaho o kung obligasyon sang kada pulis. Sa katapusan nga balita lokal, kritikal naman ang kondisyon sa isa ka lalaki matapos nagbunggo sa mixer truck kagabi sa atubang sa New Government Center. Sa inisyal nga pagpausisa sang kapulisan ang biktima ginkilala kay James Hernando, residente sa Barangay Mandalagan, samtang ang driver sa truck amo naman si Mayo Hiliana. Si Hiliana padulong sa sur nga bahin, samtang panorte naman ang direksyon ni Hernando. Sa karon ginahibalo pa ang latest medical bulletin status ni Hernando, samtang gin-custodiya naman sa police station number 4 ining si Hiliana. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:13. Pagpahamtang sang vaccination sites sa polling centers, wala ginpanugutan sang COMELEC. Samtang pag-relieve sang tanan nga personnel sang Pilar Abra Municipal Police Station, ginpatuman sang Chief PNP. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kaag sa aton mga Desisyon 2022. Ang pinaka-komprehensibo nga pagdulong sa mga balita, impormasyon kag sitwasyon sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental kag bug-os nga Pilipinas. Labas nga mga balita, humalin norte padulong sur sang probinsya, pagabantayan ang sitwasyon sa sulod, kagwa sa mga polling precincts, isa-isahon ang resulta sang eleksyon. Desisyon 2022. The Aksyon Radio Bacolod Election Coverage. Desisyon 2022. Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones.
Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala. Sa kay Leia Morales Berida, morning dra sa imo. Ginatamyan niya man si Ryan Bisagas, James Bisagas, Lemuel Lamoreno, good morning sa inyo. No? Homa Lumena, si Miss Jinky de Alagdon, good morning man. Ay, man si Ma'am Luing Melos, no? Good morning dra sa imo. Ano doon lagi apon ka ano ha? Nakababago to, kabakal ko to, ato galing ang inyo tong sakop, ako mo to sa... Di na. Ato sa salakyan na Tinga wala mong dala. Ara sa salakyan dalom. Tinga wala mong pasaka. Karon ito, karon, panauga to black karon kaya tulan to ya. Simple lang, pero ugayan to pala ka. Panauga lang to black ara lang na da. Inalipatan yung limang pasaka. Gagbakal ko to sa daga agi to sa bago nagbakal na lang ko to. Alright. Good. Sige. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning man sa imo. Happy Fiesta, Barangay Kabog. Uy, Fiesta sa Kabog. Fiesta sa Kabog. Ay na, naman si Kagawad, ulay abalahon, kag si Kapitan dira, kuan man, si Primo, kuda, Jojo Malayang daw, ay pang imbita raw. Invite ha. Invite ka gani karon, mamo ka naman. Dumi schedule. Wala na schedule, may wala na plot. Yung isa, Sa calendar of magpista na activities. sila, ang imbitar sa ako, hindi ang nang makadto man bla. Ah. Na pre, may pista to kay, kano, kay Primo Jojo, malakata to. Na, ang ginaimbitar man sa ako, ginaimbitar man dayon. Oh. Hindi Sige lang malakat na ha. to Mong kami. ginaya, invite until you Happy invite Fiesta dira sa Barangay Kabog kay May 5 gali subong eh. Yes, May 5. Amo ko na mo Ano nila, nga, amo na ilang lechon festival ah. Uy, alo. Lechon festival na damo. Nangangamoy. Nang- Lechon. Kap Jojo, Uy, bamusta? ito daw. Ito kap. Sa kilo na. Sa kilo nga paano? Bisan di lang ko da makamista pa putsi ko da dulungi ah. Oy, perfect. Ay, doon nalaway na lang ko kay. Diding alhamiento, good morning man. Ginatamyaw man ni Leia si bukadamo sing itamya ari na tapos nagali. Sige. Oh. Si Faustino Capilio Navarro Jr., good morning man. Thank you so much Ma'am Jinky Dalagdon for sending 100 stars. Of course, kay Ma'am Vanessa Mayo, ka Doc Matt Mayo, may agadra, ay may hapon, dra sa Minnesota. Sir Ray Flores Barrioga, good morning. Kay Alagad, Kevin Henry, Dan like, love, and share. Kung no, may like na Yes. may love pagin, may share Thank you, pagin. kid. Thank you so much. Dennis Richard Tibor Roma, good morning. Kag sa tanan nga Delagdon family, dira sa may DSB, Rafuela family, salamat gid from Si- Arizona, USA. Si Joe, si Lulit. Mga lolit. Sila ni Karina, ni Aldrich, Cherry Nan. Labayan Eduardo Jr., good morning man. Kay Diding Alohamiento, basa na gali. Di ka na kay Jory oh. Kay Jory ni Pomoseno, hello, good morning. Kay Ellie Mare ready mo, good morning. Anthony Louis Habagat, good morning man. Kay Winnie Yuma, kay Marilu Travilla Catinoy, good morning man. Si Athea Kim Eriman. Araman, good morning. Kay Georgia Gargasiran. May aga dira. Lain man niya. Si Thata Repulyo Cahelio. Yes, thank you so much sa 75 stars. Yes, oo. Kag sa kay Maninoy mo da one ball galyo bla. Kay Maninoy. Maninay mo Alma Alvarez galyo. Yes. Good kabay. morning dira sa inyo sa Las Vegas. Kuan kita ng support kita sa may kwanto mo may mga
Mayo to nga resulta kung matapos ang eleksyon mo. Ay, perfect. Alright. Kag dira sa kay si Ma'am Van, no? Si Dr. Matmeo. Good afternoon man dira, no? Good afternoon gila sa ila. Oo. Che Zamora. Ang yada ko bala si Tess Murayama, daw ko na makiya makuan. Ano Si sa Busy. sa guro siya, no? Si Busy. Gani. Uy, ari gili si kuano si Kagawad Emso. Yes, kagawad. Ems, lapitin na yung birthday. 2 days to go. 2 days to go. Bantay ang mga taga-recreo. Kigay na ako. Bantay lang na ang mga taga-recreo. Lantaon na lang kung anong kamayuhan. Okay, basi mo pa birthday. Kasi magpa-birthday siya. Okay, nag-advance na kami ligad. Para sa on the day, hindi siya masabad. Kay Jose Herson, Lapinig Junio, good morning. Oo. Thank you, gid ko na hambal ni Ma'am Vanessa Mayo. Yes. Hello ko na hambal ni buddy mo. Yes, musta Ano dira? hilot-hilot mo da? Daga pa hindi pitik Dumigilatay-latay. Oo, O si Sikmat? sakit na saya, si Sikmat guro. Si Doc Matt ang bala, tani. Gani man. Ang malikod kundi ko matanda. Kung matamdog, yun ka linagatok lang. Yara na da pro sa kwan sa SM, di ba may yara na da? Oo. Ay, kamahal. Kamahal. Pwede na kay Doc Matt na lang. Ano lang kay Doc Matt, is it free? Is it free? Basta mabayad si Doc Matt sang, mabaton si Doc Matt sang 100 lang. Oo. Kay ano man na, Dollars? 100 plus tamya. Basta miyo. Ex-deal. Correct. It's del tuod. Sa kundira nga mga kaupdanan bala sa Parole and Probation Office number 1 sa VPAs bala. Good morning dira sa inyo. Si Mila Alit, may nga agad dira. Sa ako guro ni si Mila, guro kampanya eh. Si Kagawad Mira Polidario Sampano Koy, kay ni Maninoy mo Noel Buon. Good morning. Kagaysoon mo Mike. Yes. Yes, good morning. Kay Leo Talaban. Good morning, man. Dira sa man. Barangay Manganoy, La Castellana. Manghano. Kag sa kay Kagawad Melchor Baroka Rumbines bala sa may Hinubaan. Good morning man dira sa imo. Kag kay amigo ko da classmate Mayor Ernesto Estrao, maayong aga man. Good morning. Sa kay sa mga classmates ko man sa batch 81 sa Ramon Torres National High School. Mabala ang gid batch 81 ko sa high school, no? Ang akon batchmates ng 2012. Wow. Ang nagsugpon ko. Ang una dayon. Batch 2012. Daw kuan gid yung pasay sidya nga ako bi class 81 ikaw ya. The 19, hindi ba Batch- ako niya daw 20. Hindi, it's just a number. Yes, the age is just but a number. Yes. And kuan na sa age doesn't matter. Pero kita ko iba rin yung mga classmates ni Aksyon Boy. Mga ano man sila basta na hindi mo mabalaan nga classmates sila. Classmates sila. Kay, basta, I mean, hindi mo bala ang classmates. Kaya mga barkadahay lang yun bala. Paano ko explain man? Muligi ko ba? Paano ma-explain din? Paano ko Gusto mo yambal kung ginambal mo? Muligi ko ba? Ano mo to sa sir? Classmate ko to. Ha? Classmate mo to? Oo, kaya ano lang sila, do mag-utod. Ay, kalan. Jan Alvarez Sumayaw, good morning man. O, standby na kita ha sa aton nga mga balita national.
Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita nasyonal. Hindi pabor ang Commission on Elections sa ginaduso nga pagpahamtang sa mga vaccination sites sa mga polling precincts sa Mayo 9. Sunod kay Comelec Commissioner George Garcia, kinahanglan anay nga maidid nga tun-an sa komisyon ang rekomendasyon sa Department of Health. Ang posible mangin halinan lamang sa pagtalang sa mga botante nga hindi required ang vaccination para magboto. Sunod rin kung luyag sa DOH nga ipadayon ang nasambit nga plano, iniyan dapat anay makakuha sang approval sa COMELEC ilabi na kung gusto sini nga magtukod sa mga vaccination sites sa sulod mismo sa mga voting centers. Madumduman nga una na ang ipahag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere nga hindi pa pinal ang nasambit nga susyon kag ginadiskusyonan pa nila ini. Mag-file sang kaso ang Commission on Elections batok sa 5 ka persona nga nagabalaptas ang peke nga balita sa social media may kangtanan sa tuig 2022 nga eleksyon. Ginpahay ni Comelec Commissioner George Garcia nga ginrefer na sini sa National Bureau of Investigation ang mga kaso nga ginaligar nagguba sa kredibilidad kag integridad sa electoral process. Ginklaro naman ni Garcia nga ang Comelec nagakontra lamang sa fake news kag hindi sa kritisismo o komentaryo batok naman sa mga poll body. Ginmando naman ni PNP Chief General Leonardo Carlos ang pag-relieve sang bilog nga personnel sang Pilar Abra Municipal Police Station base man sa rekomendasyon sang Commission on Elections. Sunod kay Carlos, ibulos naman ang mga katapos ang Regional Mobile Force. Ginpasiguro ni Carlos nga ibulos nga mga pulis ang na-assign na sadto sa Pilar, rason nga hindi ini mangin problema. Ang rekomendasyon sang COMELEC hinimo matapos ginpaydalo ang Pilar Abra sa COMELEC control. Nagpaandam ang DSWD batok sa mga nagapakuno-kuno nga personnel sa ila ahensya para magkuha sa sensitibo nga mga impormasyon. Sino kay Irene Dumlao, spokesperson sa DSWD, modo sa mga iniya magpakilala nga taga-ahensya para mag-recruit para sa 4Ps. Dugang pa ni Dumlao, nagakuha sila sa mga sensitibo nga impormasyon sa mga tao nga nagakumbenser nga magpamiyembro sa 4Ps, lakip ng pagkuha sa birth certificate, magluwa sa cash card information sa mga anong beneficiaryo sa programa. Ginklaro ni Dumlao nga ang National Household Targeting System for Poverty Reduction lamang ang nagahibalo sa mga kwalipikado nga programa nga ginasumiter sa 4Ps National Program Management Office. Suno pa sa DSWD, ginpaydalon sa maidid nga proseso mga beneficiaryo kag wala lamang nagakuha sang mga impormasyon. Na-discharge na ang 17 ka Pinoy nga nagpositibo sa COVID-19 sa Shanghai, China. Sunod kay Philippine Consul General Josel Ignacio, nakarecord sang 21 ka COVID-19 cases sa mga Pinoy nga yara sa Shanghai, apang-apat na lamang ang nagapabilin pa sa quarantine facility. Ang apat nagabatyag na lamang sang mild nga sintomas sang virus. Una din nagpabilin sa ilatag sa kabalay sa sulod sa pila ka semana ang 25 milyones ka residente sa Shanghai kasunod sa report nga panibagong outbreak sang virus. Sa katapusan nga balita nasyonal, mag-serve naman nga tiglawas ang Pilipinas si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. sa Leader Summit sa tunga sa United States kay Association of Southeast Asian Nations sa masunod nga semana. Inay kumpirmar mismo ni Philippine Ambassador to US Jose Manuel Romualdez kag ginpahayag ang top diplomat magatambong sa event nga magatiglawas kay Presidente Rodrigo Duterte. Unang ipahayag sa presidente nga hindi siya magtambong sa summit bagod bag-o na presidente sa among nga panahon. Nahibaloan ang summit patigayunon sa Mayo 12. Nahang pa ni Romualdez ang desisyon sa presidente nga hindi magtambong sa summit bagod kung magtambong posible ni makahimo sa kasugtanan nga wala naman nagasanto sa pulisa sang masunod nga presidente. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Inyong ipamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!